Amo ini ang istorya sang pagkatao ni Hesukristo. Si Maria nga iya iloy kalaslon na kay Jose. Pero sa wala pa sila mag-upod, nasapwan ni Maria nga nagabusong na siya paagi sa Espiritu Santo. Karon, si Jose nga mangin iya bana isa ka matarong nga tao, kag hindi siya luya gamuhian si Maria sa mga tao. Gani, ginpakamaayo niya nga bulagan si Maria sa tago lang. Samtang ginauna-una ni Jose ang iya himuon, nagpakita sa iya sa damgo ang anghel sang Ginoo nga nagasiling, "Jose, kaliwat ni David, hindi ka magkahadlok nga magpangasawa kay Maria, kay nagabusong siya paagi sa Espiritu Santo. Magabata siya sing lalaki, kag ngalanan mo ang bata nga si Jesus, kay luwason niya ang iya katawhan sa ilang mga sala." Natabo ini agud matuman ang ginsiling sang Ginoo paagi sa propeta nga nagsiling, "Magabusong ang isa ka berhen kag magabata sing lalaki, kag pagatawgon ang ini nga bata nga Emmanuel." Nga kun sayuron, ang Dios kaupod naton. Gani pagbugtaw ni Jose, gintuman niya ang ginsiling sang anghel sang Ginoo kag ginpangasawa niya si Maria, kay nagabusong siya paagi sa Espiritu Santo.